Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins, kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Dagkaroon sa pagsugod sa katon bagong nga suginanon di sa ton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Lily? Oh, wala? Wala ko siya makita. Kag wala man ako sang mabatian nga kung ano. Malinong ang kwarto ko. Ay, mabangon ako Dason, mahimos ako para nga makalakat ako sa eskwelahan sang temprano. Anak, ano pang ginahulat mo? Magpamahaw ka na. Ay, ang balon mo, naplastar ko na. Ang sudan mo sa panyaga, ara lang sa ref, ha? Initon mo lang karon kung mag-abot ka na, kagubrang kaon ka. O ano, may kinahanglan ka pa? Wala na, ma. Good. Sige, amo man gihapon, ha? Tawagan mo ako kung may kinahanglan ka. Mauna na ako sa imo. Sige, ma. Halong. Ikaw man, maghalong ko sa inyo eskwelahan, ha? Kag hindi ka mag-eskapo. Si mama, bala mo. Oo, nagatutom ko yan sa pagtuon ko, ma. Ato na si mama. Kalakat na siya. Dali na, makaon na kita. Ay, wala ka gali nagakaon, no? Abi mo bala, Lily? Manamit magluto si mama. Gani, madamo kami sang makaon ni Papa. Ay, dapat gali, hindi ko na lang siya paghihinambit, ha? Sige na, makaon ako, Magpungko ka lang dira, ha? Kay pagkatapos ko pamahaw, maligo ako. Kag makadto naman dayon ako sa eskwelahan.
Malakat na ko ha. Kag hindi kagid mag-upod sa eskwelahan ha. Diri ka lang sa balay. Hulata na lang ko nga makapauli. Ay oo gali. Hindi ka magpangulit diri sa balay ha. Kay kun may iba niya makakita sa imo, mapahamak ka kid. Mapahamak kid kita nga duwa. Sige na. Bye Lily. Ako lang ang makakita kay Lily. Kagang iba niya mga kaupod ko sa balay. Wala sila makahibalo nga may abyan ako nga hindi makita. Isa na lang ini ka espiritu. Kag siguro, tungod ini sa nabasahan ko nga bukas ang akong third eye. Hala, si Liliw. Makita ko siya nga nagalili sa bintana sa classroom. Sinyasan ko siya nga makalin. Hala, wala siya nagalino. Nagapabilin nang siya gihapon sa bintana. Kag nagatulog diri sa sulod. Paano ko sinikaron niya makakonsentrate sa amon klase man? Paano? Ay, wala ka gid bala nagapamati sa akon, Lily. Ginasilingan ka na gid, nga sa balay ka lang. Apang nagsunod ka gid diri sa akon sa eskwelahan. Di kundi, hindi na lang ako makakonsentrate sa klase ko kaina. Kag pareho subong, kundi na ako makadto, nagasunod-sunod ka man. Hoy, Ani! Sinong kambal mo? Si Jeff? Nakita niya ako nga naghambal. Apang wala man siya sang makita nga kahambal ko. Word ba? May ginamemorize lang ko nga part ko sa play, no? Balibad! Ang silingon mo, weirdo ka gidya. Mali na lang gani ko diri, Uy! Hala, nag-bell na. Mabalik na ako sa classroom, Mugid lang si Lily, ho? Nagsulod na gid siya diri sa classroom. Kagato, nagtupad siya kay Jeff. Hala, ginhuyop niyang tangkugo sini. Wala. Kakalam. Nabatyagan ko. May inali lang ang naguyop sa tangkugo ko. Nagkulok-kadlaw pa si Lily, oh. Mapawala lang ko, Hala, basig may morto sa tupad mo, Jeff. Nadlo ko ya. Mapauli ko. Hindi ko yan mag-attend sa klase. Mapauli ko. Ala, lalawit. Jelly day. Lily, hindi mo na ito pagsulito na. Ang ginbuhat mo bala kaina. Mayo lang gani. Kay wala sila makasatom nga nagatulog ako sa imo. Di kuntani, ako naman ang dudahan nila. Kinasuyaan ang adaan nila ako nga weirdo. Ani! Ba? May nagtawag sa akon? Balik doon ko. Hala! Si Rina! Nagkibot ka gid na. Uy! Ari ka man! Kag nga nagasuksok ka sang uniforme namon diri sa eskwelahan. Sugod subong, diri naman ako maeskwela. Matuod? Oo eh.
Nagsilinga nga akong tiya. Nga siya ko nang mapaeskwela sa akon. Kani nga diri man ako nag-star sa malapit sa inyo balay. Hindi bala, magkasilingan ka mo sang tiya ko? Nga nga diri ka na sa tiya mo, haw. Si nanay mo ya, okay lang sa iya? Madayon gidabing lakat niya sa iban nga pungsod. Kay may obra na siya didto. Kani nga magkaupod na kita pirmi nga duha. Ate Mayong man gani Abi ko, hindi na kita liwat makita ay. Ang katapusan nato nga pagkita ay sadtong nag-graduate pa kita sa elementary. Kagtuman gid kalayo diri ang ginhalina naton sa lugar nga ato. Apang salamat naman kay nagkita ay naman kita liwat. Hindi na ako sinimasubuan kay may kaupod na ako sa eskwelahan. Yes! Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini amo ang pagkakasin ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Nakadumdum ka pa sad to? Nga perte gid ka subo sang ginabatsyag ko sang magsaylo ka mo sang balay? Apang karon, magkaupod naman taliwat. Husto ka? Ba? Si Lily? Nagakusmod siya nga nagapungko sa akong tupad. Duwala niya nagustuhan si Rina. Lily, magtulog ka na. Kay matulog naman ako. Ay. Wala ka gali nagatulog, no? Sorry lang nalipat ko. Nagkakatulog na si Ani. Kag nainit ako. Akik ako. Sugod sa nagaupod na sila ni Rina nga ato. Wala na ako ginaistorya sa masami ni Ani. Wala ko ini nagustuhan. Wala. Nakasuksok na ako sang rubber shoes ko.